Paano mag-move on kung wala sang bangkay nga nasakwan? Wala man lang sang lungon nga hibian. Sa sulod sang pila lang ka minuto, 7 ka miyembro sang pamilya hindi mo na makitaan. Ang ginagaling, hindi siya makapatugay lang. Assist na likod niya. Ina-assist na sa... Masakit kag mabudlay ang pagbangon. Ini ang sitwasyon sang 20 anyos nga si Jillian Lisaho sa Hacienda Taborda, Barangay Robles, sa La Castellana, Negros Occidental. Kinahanglan niya sang suporta para makabangon. Ginasuksukan siya sang neck brace. Makapila ka beses nga naigo sang dalago nga kahoy ang iyaliog, likod kag tiyan sang maanod sang baha sang pag-igo sang Bagyo Tino sa Negros. Halos bilog niya nga lawas, napuno sang bagras kag pilas. Ang ilabalay natungan sang kanal kag suba. Sa 25 nila ka tuig nga pagpuyo diri, wala gid nakaagi nga ginbaha sila. Pero sa November 4, las 9 sang aga, nag-amat-amat na baha sa La Castellana. Ang mga lugar nga wala ginabaha sadto, nagdalom ang tubig bisan sa town proper. Sanday Jillian, mabiya na sa ila kuntani nga balay sang nagdako ang tubig. Way kami na naglaom nga matabok na kami dapit sa bakanti nga wala ginayagagi ang tubig. Gulp matabok na kami. Una ni ako kamba ko, B si Tuto unaha maluwas. Ang bali oo balikon talang kaging balik yako. Saging balik yako gulpi nagdako ang tubig. Si Jameson nga magulang ni Jillian, gindala niya ang bilog nga pamilya sa malapit nga puno sang kawayan. Natrap sila didto. Hindi makahalin. Gulpi lang, nagdako pagid ang tubig baha nga may upod na nga mga puno sang kahoy. Gulpi sir nga nagbulandak ang tubig sa amon. Nga ako naipit na ko sang kahoy nga dako-dako sa tiyan. Do hindi na ako ginawa sir. Naipit ka sa kahoy kag? Kag nakakos pa ko sa mama ko eh. Okay. Tapos sa moto sir nga do hindi na ako gwanta na anod ko. Nauna ko anod sang baha. Nakabuya siya sa kawayan. Nagpadayon lang siya sa paglangoy sa nagaragasa nga baha. Tubtub nakakita naman sang puno sang kawayan kag didto liwat nagpanghawid. Ang masunod niya nga nakitaan, ang iya iloy nga nagapangayo sang tabang. Nakita ko sir sang puno sang kawayan nga makalakat ko to makalangoy, naglangoy ko, nagtaklas ko para makaano ko. Pero ang second nga nakita ko si mama ko sir nga naanod. Nagapangayo sa kontabang. Ano ginambaya sa iyo? Day buligi ko. Kaso wala ko sa sir na buligan. Wala ko sa sir na buligan. Tapos way nang kabalo din na ano na ko sang rurok padalom. Na doon hindi ako ginawa. Tapos gapangapyot na lang ko gamo na lang ko naong para makasurvive. Nang last ko nga na balikid nga nagmuno sa sakon nga. Day buligi ko. Kaso ginbalikid ko sa gatulo ang luwa ko. Kaso gano ko nga hindi ko sa mabuligan. Kaya natrap man ko. Sang baha. Ginanod na siya sang baha. Pinsar niya, katapusan niya na. Ang ginapinsar niya lang sa among ation, ang manugduhan niya katuig nga baby, kag ang nabilin pa sa iya nga pamilya. Tubtub nga may nakabitan siya nga dalagko nga kahoy kag nasakyan. Liwat na naman nga nahulog sa baha. Nagsalom panaog, kag liwat nga nakakita sang kahoy nga kabitan. Ginpa sa Diyos na lang ang tanan. Ang mga dalagko nga kahoy rin sa ibabaw sang bukid, nga naguba sa ilang nga balay, kag naglampo sa iya nga lawas, amuman ang nakaluwas sa iya. Tubtub nga nakalapot siya, malapit sa isa ka balay. Udto na, sa makalapot siya sa katupad nga banwa, sang Moises Padilla. Hindi ka na nakalabot na lugar? Sa Magallaon, sir, sa mapa. Moises Padilla na? Yes, sakop sa mapa? Oo, sakop na sa Moises Padilla, na ano na. Oo, mapa.
Ito ka na nakalabot? Dito na ko nakalabot, sir. Ublas na tanan? Ublas na tanan, sir. Wala na? Wala na. May lang din may 19 years old nga babae nga nagtita sa akon nga sa bulig kay Papa yung nga Papa may naanot nga puhi buligan tapa mo to ginakwat ko gaamo na ko na nga hindi na ko makita kay puno na sang lutak kun ano tapos ang buhok ko puno nakasagbot karurok. Ang pamilya de la Torre ang nagsapupu sa iya. Ginpabayuan siya, ginpakaon, antes gindulong sa La Castellana. Lipod sa ihibalo ni Jillian, ang natabo sa iya nga mag-amay. Samtang ginadala sang iya nga bana nga si Jared Hireza, ang ilang nga bata, nahulog sila sa kalog kaginlamon sang kansaha sang tubo. Nabuyan niya ang bata. Pagkuha niya kay Tuto, nanggitom na ini. Nabuyan ko ginayas Tuto, ya ginsadom ko lang liwat nga madakpan ko diri na stilo. Pero napa siya? O pagbiting siya, ano na gitom na git siya nga ano, pero ginugasan ko sa tubig nga tunaw. Ang to nakapunghak sa Hindi nakaibi. na bata sa buhok? Tulog. Tulog sir. Nakaibi sa mo. Nagitom na siya? Pero nakasurvive? Nakasurvive sa kay naglagan, pinita bulig mo. Pero wala gid sa mga bulig sila. Ginakat ko pa Banwa, dito lang kami na nandiyan sa Banwa, nabuligan dito sa Banwa. Ang baha nga ginatumod sang pamilya, naglapaw pa diri sa may taytay sang Taborda. Amo sini kataas ang taytay pero naglapaw pa diri ang tubig. Ang kanal nga sa tuanay, gamay lang gid katama. Daw nangin suba na, naglapad na gid. Puno sa mga lunang, bato, kag mga puno sang kahoy. Si Jameson, kaupod ang 6 katuig nila nga manghod. Nalukat ang kawayan nila nga ginakapitan, gani nagsalom sila sang manghod niya sa baha. Nagbuy-anay na sila nga duha. Kaya siya ginakaptaw sa muna sir mong pagbaliskad, nabuyan ko sa yung pangita ko sa sir, bayo na lang ginang nakaptan, ang lakwa ko mo. Naluwas niya ang iya kaugalingon. Bisa nakaluwas, masakit para sa iya. Nga wala siya sa may nahimo para maluwas ang iya pamilya. Gasalot sir kung mga anak may pamilya kung wala ko maluwas. Ang mulang tayo nga, tsaba pa ko eh. Nga si mama eh. Tsaba ko nga mama, tinday mama ko na. Luwag manghod ko. Ako na nagkakamute niya. Nabasol ko pala akong nagulingon. Yan ang bulag niya. Sumusog ang jabing tubig. Ang padre de pamilya nga si Jiro, nagalungo-lungo sang iya nga ulo samtang nagapamati sa istorya sang iya kabataan. Nagkuha lang siya sang karo para sakyan tani sa pag-evacuate. Pagbalik niya, nakibot na lang siya. Ngayara na sa likod niya ang tubig baha kag mga kahoy. Hindi ko magbalik kung lapit na lang. Ngala ko do kalain sang ano do ka agin lang ko balikid ko ang tubig ang matruso bla ara na kasunod sa kon. Mayo lang ganda kaya ko na dala ko dasig-dasig na ingagaw pakampung karo hasta ako ito mga inay hasta ako dalaman. Ang La Castellana ang isa man sa mga natam-an sang bagyo. Yara ini mismo sa tiilan sang bulkan Kanlaon. Wala labot sa barangay Robles sa ginaistaran sang pamilya Misahon. May mga parte man sang barangay sa tiilan sang bulkan nga natabunan sa mga balas kag bato. May mga balay nga na-wipe out, may mga taytay nga na-damage sa kakusog sang tubig halin sa bukid. 3,500 kabalay nagkalaguba, malapit sa 18,000 ang partially damaged. As of November 10, napulo ang patay. Kadamo pa sang missing. Matapos ang delubyo, gikan sa ginatindugan sang balay sang pamilya Misahon, makita ang parte sang Kanlaon nga nakalbo. Ginasiling nga posible may parte sang kabukiran nga naglandslide, gani ang duta, bato kag mga puno sang kahoy na anod sang baha pakadto sa mga komunidad. Nangin dako man nga palamangkutanon para sa iban kung naproteksyonan gid man ang nabilin nga kakahuyan sa Kanlaon. Nga may mga utod nga mga puno sang kahoy nga naanod halin sa bulkan. Ang Department of Environment and Natural Resources nagapatigayon sa karon sa investigasyon kung ano gid ang kabangdanan sa flash flood nga nanghalit sa mga lugar sa palibot sang bulkan. Hindi man kuno malipod nga ang palibot sang bulkan sa subong nangintalam na sang utan. Ang mga kakahuyan ara na lang sa ibabaw malapit sa bulkan.
pinapuntahan muna namin sa tao namin, baka mali yung information natin yung maibigay. Actually, ang rainfall lang talaga, mataas yung rainfall. Pero yung kung galing sa Mount Canlaon, of course, galing sa, not for the volcano, ano? Siguro kasi yung area lang din sa Canlaon is more on festival garden na eh. Halos, doon ang forested, nandun lang sa, malapit sa volcano eh. But to make it pinapuntahan namin sa tao namin, ma'am. Hopefully, they can give us the enough exact information of what is the cause really of the volume of water, saka yung rock na nakapunta doon sa mismo ng Canlaon City. Yes. So, hindi pa natin ma-confirm, sir, na mayroong nangyaring landslide mismo sa Canlaon Mountain, kaya pumunta doon mga bato at lupa sa Canlaon City. Kung sa malayo lang, sir, tingnan natin sa malayo, may mga landslide. But again, hindi natin ma-confirm na yun ang dala ng mga bato doon sa mismo ng city ng Canlaon. Kunlan taon, ang mga natamaan gid nga mga LGU sa flash flood, amo ang yara sa tiilan sang kabukiran, pareho sang Canlaon City, La Castellana, Moises Padilla, La Carlota kag Bago. Ang tubig nagkadto sa katupad pagid sini nga mga lugar pareho sang Isabela, Binalbagan, Hinigaran kag Pontevedra kung sa diin padayon ang isipay sang mga patay. Pero para sa pamilya Glisahon, natabo ang natabo. 7 ka miyembro sang ila pamilya missing matapos ang flash flood. Ang ila iloy, 2 ka utod, bayaw kag 3 ka mga hinablos ka minor de edad. Sang Domingo, nakita na ang bangkay sang bayaw nila sa Moises Padilla. Mabudlay pa para sa ila batunon ang tanan, kay wala man lang sila sa may nakitaan nga bangkay o kung mahibian man lang nga lungon. Asa sa bongso hindi pa kami kamubon. Sa tuod lang sir ginapinsar pa sa namon. Na kung diin as nagisagamban na lang ko gani nga tani ma pabatsyag kasakon kung diin ka man gamba ko padamgo kasakon. Gambal na ako sir tani na buligan ko lang si mama. Gambal ko na. Tapos kung luwas ko sir basi na luwas man sa gama ko na sir. Ginapanumdum ko. Sa piyak sa nagkalatabo, isa ka bagay ang lubos nga ginapasalamatan ni Jillian. Kayang iya subang nabuhi. Kag ang bata sa iya ngatyan, luwas sa katalagman. Sa piyak sang tanan niya nga mga inagyan. Oo, 2 months. Okay ang baby? Okay, ito wala man sila na sir na okay mo ng baby. Safe siya? Safe. 2 months? Oo. Why mo ko na bleeding? Laging buhi kagid siya para mabuhi kagid siya. Nagdala siya, ang ngilya, nagdala siya. Ang bata, na kung magwana, ano pangalan mo na, Bing? Angel, kung babae. Kung Angel, guardian angel mo siya. Oo. Wala lagi, wala. Grabe, Jill, yan yung mga kuha na, bilib ko. May survivor man sa iya ngatyan. Kag kitatanan nga buhi pa sa piyak sang bagyo, mabaskog nga hangin, paglupok sang bulkan, linog, inadlaw nga wala sang kuryente, wala sang internet, wala sang pagkaon, wala sang ilimnon nga tubig. Pero padayon nga nagatingwa nga mabuhi sa gihapon sa matag adlaw, kitatanan mga survivors. Ako si Romeo Subaldo, kagining mini documentary sang Digicast Negros.